ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton iyang mga kabombo, kadasig lang sa mga inadlaw naton, Martes na kita sa karon ni adlaw Banwa, pet sa 9 kita sa bulan sang Agosto, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Soridia. Updi naman ninyo kami no tubtob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano pila ka mga regapangunang mga balita ato niyang tutukan sa subong iyang aga,
Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita aton nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa sining Martes naman nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Una kita iya mga kabinan sa pila iya ka maragapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga aton ibaluon baw ang mga arrears naman no sang mga stall owners o kon mga vendors dira sa may Manukan Country iway naman nagabayad naglabot sa 8.5 million pesos. Sanay na sinuo naman ni sila makon mo sa 28 ka mga stalls dira 22 gid to 22, no? 22 gid ang wala business permit kagin papanaugan sang notice of violation. Kag sumuman sa mga kabombo naton. Sa pinaka-latest iyang ERB hearing may 32 nga na-exclude, no? Excluded, meaning hindi na makaboto sa sining apisar nagparehistro sa COMELEC although appealable pa man pero tididto kaya sa central office sa confirmation sang COMELEC bakolod kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal maayong balita kita subong kay may oil price rollback, no? May oil price rollback. May oil price rollback kita, no? So, at least okay man, no? Sa mga kabombo naton, mga 2 pesos tanan, gasolina, diesel, kerosene. May balita naman no? Kaga subong man, chikero naton, sa aton mga regapanguna nga mga balita pong sudnon, ining si Vice Presidential Candidate bala, no? Walden Bello, dumduman nyo, arestado siya, bangod ginfilan siya sang kaso nga cyber libel. Kag subong man sa dugang pa nga mga nagapanguna iya nga mga balita nga ato niya nga tutukan ang sa pagbukas sang klase no sining August 22 ang balsang DepEd-ay hindi ka mo mangolekta ha na dumili ang koleksyon. Kaga sumungman sa ato niya nga mga kauturan sa pila pa iya ka mga regapangunang mga balita nagikan sa ruwas sang pungsod ang update naton sa China kag Taiwan yang tension no damo lang mga kapungsuran yung mga tension subong Israel to although nga may ceasefire na nakasugtan na tapos ang pinakaunang Russia kag ang Ukraine tapos ini naman ang Taiwan kag ang China. Ay nano na lang kaga sumungman ma-update kita karon sa United Kingdom sa pinaka-latest sa mga kauturan naton kamusta na ning monkeypox no kag ma-update man kita no sa pinaka-latest ng ila sa nga Prime Minister no. Sige, mangin kaupod naton karon ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya mga kabilan sa United Kingdom si Ramili Sugod. But sa subong iya nga aga, kamusta ang tanay nga aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod? Aga pa, no? Ang Banwa, kamusta naman? No, mga kauturan ta subong ho, aga pa ni sa mga aga pa ni kamalataga pa ni kabudugtaw kay kinahanglanon ang pagtrabaho naton aga pa, kinahanglanon ang pagtrabaho naton temprano pa. Especially mga utod ta nga mga remedyo general, no? Sa mga kauturan naton nga nagaano na mga tindahan, okay na, nakabukas na, no? Mga kapihan nga aga pa nagabudukas sa mga merkado naton, mga vendors naton, di dapat maamat-amat kung may mga arrears kita sa syudad sa Bacolod, amat-amaton tanan, no? Kahit tuyo man sining condonation ordinance, another condonation ordinance nga ipasar ni Councilor Celia Flor. Actually, kada bagong administration yung mga condonation ordinances man o galing tianhon mo na hindi matuman but hopefully this time. Kahit syempre, no, inablang ginambal for the longest time, allow man ka mo sa syudad, jutay lang man nga balik sa syudad nga
ang arkila nyo, ti ibalik ta na dapat. Hindi pwedeng kita lang, no? Ginatagan ta tsansa, so dapat ibalik taman kung anong due, anong makapaayo, ano ang para sa syudad sa Bacolod. Amo balanse na, no? And sa mga utod pa naton iban, sa mga kaumhan, sa mga mangingisda naton, no? Sa mga kauturan naton subong, no? Ang aga pa ni malata kay ma-exercise, no? May ara ibang utod nga naga-take time gid nga makaulo exercise. Actually, tsakto gid na, no? Siyempre, kinanglanon tagid subong ya healthy lifestyle. Hindi lang pwede nga pero puro lang takaon. Dapat ga-exercise man ta. Na? So, importante gid. Makapulo pa balhas kita. Especially kung ang trabaho ta, bilog nga adlaw, ara ka lang sa opisina, or wala ka gid nga pabalas, okay na yung mga utod naton yang nga nagapabalhas gid ya. Buta malon mga utod tabla, especially kung mga nagka-construction worker, mga bastante na ni sa exercise. Maski nila kakaon sang kanoon niya, ma-burn lang na igyapon nila. Na? Sige, so sa subong yang aga, again, kamusta ka mo dira? Sa mga utod naton, sa kinahanglanon sa pagmata, aga pa, temprano pa. Okay, sige. So again, Bombo Anthony, kamusta ho nato ang aton iyang palibot sa siyudad sa Bacolod? Of course, aton nga promo sa Bombo Radyo, enhanced swerte sa palengke promo naton. Okay? Ang enhanced swerte sa palengke promo naton, this coming Saturday, update nyo kami. No? Sa isa man ka matahong mga syudad riya sa aton sa probinsya, ang siyudad sa Bago. Dito kita sa Bago City Public Market, magapatigayon na naman sa aton nga palengke draw kung sa diin may tsansa naman nga magadaog inop na night tato especially sa mga malapit lang sa Bago, pwede kang makadalikyat. May anom naman rather, anom ka magadaog sang worth 1,000 ka pesos nga premyo kada isa, kay may 500 pesos nga cash, kay 500 pesos nga balor sang gift pack. Aside from that, ma-video kay tato, no? Makinanta, masinaot, may parlor games kami ginhanda sa inyo. In short, masadyaning nga aton iyang palengke draw. So, sang tinalikdan nga Sabado, dito kita sa Libertad Public Market. This coming Saturday, dito naman kita iya sa Bago City Public Market. Okay? So, dito naman kita iya masinadya, no? Isa lang ni sa pamaagi sa pag-join nyo sa ato niya nga promong enhanced swerte sa palengke. So, diskusyonan ta ini, dugay-dugay sa mga kabombo naton, no? Sa aton iya nga mga kauturan, ining aton nga enhanced swerte sa palengke promo nga pwede gid kamoya. Intra na! Kaya niya tutuod gid dya, makapiyan-piyan gid dya sa aton nga matagadaw nga pagpangabuhi. No? Especially subong kapuraot, sus, maski magbakaling kita kakalamay sa kamahal, bugas, asin, mga kinanglanon sa panimalay, taso sa pagkamahal, perteng inflation. Pero iniyang promo, tas bombo, makabulig gid niya sa inyo. Ang kapital mo dira kapisan, no? Mabakal ka sa mga proofs of purchase kinanglanon nyo, nagkapisan. Diskusyonan tanay dugang. Kaya kamusta ang tanay aton nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod, chikero naton. Unang ahugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Mamaan. Yes. Mamaan, good morning. So, live kita subong diri sa Dalan Lacson sa Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod, sa isa ka gasoline station, no, sa Caltex gasoline station. Mamaan. So, arin man kita sa adlaw sang Martes, kada Martes. So, syempre nga, nga mga matag, murarat gini mabuan sa mga... Kamulat? Oo, sa mga presyo bala sa gasolina. Taas. Yes. So, ang nababaan, nga tagan kada Martes, kag ginadulog tagan na sa tumang kauturan, no, ang information, nabahin sa presyo, kung nagsaka o kung nagtaas man. Pero good news, babaan, sini nga Martes, kaduwang Martes, ang bulan, sang Agosto, tuig 2022, may ara kita sang tatlogid, no, nag-rollback gid babaan, ang diesel, ang gasoline, and ang kerosene. So, babaan, mauna kita sa rollback before ang presyo diri sa Caltex gasoline station
Pambuan sa diesel, ya kita sang 2 pesos sa tubtub 2 pesos and 40 centavos kada liter, no? Ang ginubo sini. Ang gasolina naman pambuan, amuman 2 pesos sa tubtub 2 pesos and 40 centavos per liter. Samtang ang kerosene pambuan 2 pesos and 50 centavos sa tubtub 2 pesos and 75 centavos per liter. No? Amo na siya ang oil price, no? Ang nag-rollback kita subong nga semana, subong nga daw sa Martes pambuan. So ka na, gid ka good news. 2 pesos, not bad, okay na. At least, bala Bombo Grace, do, dako nga bulig. Tikabay pa, syempre, ginambal tabla, pero may sige lang, every Tuesday. Makon mo kung every Tuesday nga magnubo, 2 pesos. Maski 2 pesos na lang, kada Tuesday. Di malabot tagid ang sangunang presyo, Bombo Grace? Yes, pambuan sa unang presyo, dira sa 40 pesos. Kila na lang kasi man. Samtang nga 2 pesos pi ang ginanubo, no? Wala taman na gina-expect may ara gani 5 pesos. Pero kung ang pagganubo ni pambuan, hindi lang 2 pesos, paglapit 2 pesos, malapit na kita pambuan sa normal nga price, 40 pesos, no? So, ginapangamuyo, tagid na nagabunga ang aton sining nga prayers, pambuan, especially sa mga apektado, gid, no? Sa pagsaka sang gasolina, nagigad nga mga binulan, pambuan naton mga drivers, gasunod dira ang aton nga mga magadmay, no, nga mga negosyante bisan nagpo kay nga mga negosyante kakapektuhan mabuan sa pagtaas ang presyo sang gatong kaga makita ta man na dugay-dugay or mabatian ta may mga adjustments man sa mga presyo sa mga baligya bambuan, no, kaga syempre aton man nga check karon mabuan ang bilang natin kung mga drivers karon kung anong ila sa nga mabal kay pila naman kasi mana no nga naganubo ang presyo sa gatong. So base may may ara na mabuan kaginhawaan bala nga natawag, no, although nga taas-taas sa gahapon. So mabuan taton nga kamera, no, sa presyo sa Caltex dira, no, Caltex gasoline station. So ara nakita sa makauturan ang presyo sa diesel, bambuan 73 pesos and 58 centavos. Samtang sa silver naman, 69 pesos and 10 centavos. Samtang sa platinum, 69 pesos and 85 centavos. So, kita na, 69, bambuan. Oo. 69, ka 69. Oo, 69.10. Lapit na lang, Bombo Grace. Duha na ka 69 ang platinum, nag-69 naman. Diesel na lang line of 7? Yes, babaan. Hopefully, no? Diesel, mag 60 plus man bambuan. Sige lang. Isan nga si Mana, basi wala mag-rollback pagid, no? Maghimo siya nga 69 man. Sige na pangamuhi tagay na bambuan, no? Gamay lang ang pag-antos, no? Sige lang kung padayon lang sa pagpangabuhi sa gihapon, no? Kaga syempre bambuan ang aton sining mga kauturan daan subong madamo na gid sa mga preparahan isa na dira ang pag-abri sang klase so kalabanan sa mga drivers may mga kabataan nga nag-eskwela. Sakto na. In fairness sa diesel sa salin sang July, why siya kasaka mong gasolina lang man to sang tinalikdan nga si Mana, no? Pero ang diesel sige-siging pagnubo. Kaya ang diesel, gidya, puwerteng pagtimbuok sa ni Bombo Grace. Isang una, taas niya ang gasolina kumpara sa diesel. Pero nagabot ang punto nga nagtaas na yung diesel nga do why ka preparar at so nga affected yung mga auto naton, especially yung mga mga jeepney drivers na gagamit ni sang crudo o kung sang diesel. Pero kung magsigi-sigi ni Nobo, ito kaluyan man Bombo Grace, at least makabangon-bangon man lang mga drivers ta? Yes, bambuan. Hindi literal nga bangon kada kaagahon bala, no, magbiyahe pero ada balang bangon, no, sa kabuhi. Kay grabe daan nga paghigda man no, sang inabuhi bambuan sang nag-asod-asod taas, no, nanigad yung mga binulan. So ara kita subong, no, sa asod-asod naman nga rollback especially sa diesel bambuan. So ang
ang iban nga mga jeep gani na notice ta bambuan o kalabanan sa mga jeep kaya na gid sa nga tawag nga taripa, no? Kaya nagkait kaga obey man aton sa mga kauturan 11 pesos nga plite mamuan sa jeep. Gani. So, ara na gid ang taripa tiway basta may taripa ya why question bayad gid ja sa insakto. Pero kung why taripa ate pwede kayak bayad nga sa old pa nga rate kay why taripa mo? Yes, bamuan amo gina ang permi ginapasulod no sa paminsaron sa aton sa mga passengers nga kung wala taripa i-retain ka lang yung Japon sa plating amo na 10 pesos no pero kung may taripa ang mga pasahero ara na sila yang mabayad gid sila 11 pesos no regardless nga nagtaas na kaga makambaga balay nga madugang kagid piso no at na nagana yung piso bumbuan sa aton pero kung nagasunod aton sining mga drivers dapat may taripa gid kag ang aton mga kauturan no nga nagabiyahe permi sa jeep bumbuan masunod na lang na sila. Oo. Bombo Grace na mo gapatugong subong aga. So bumbuan sa aton diri nga pagtinir no nga sang madamo nga nagapatugong diri sang mga salakyan mabaan dagko nga salakyan kag isa ka private car ni sobra ni guro sa pulo ka litros mabaan. So at least no lipay man yung mga makapatugong subungaga. Yes, kay diri sa Caltex gasoline station mabaan sa Dalan Lacson ang pricing nila pagkalas 12 bala yung punto mabuan sa 12 midnight gaano gid sila ka-change gid sila sa price so unlike sa iban nga mga gasoline station or sa iban nga Caltex gasoline station mabuan sa magulad-adlaw pa na sila naga-change no so dire maka-less kagid sa amo ni orasang kaagahon. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, before ka mag-extra tiyempo ta subong ano man why ga ulan subong mabuan ang aton nga tiyempo wala ga ulan pero medyo gamoys bala no ang aton sini nga dalanon no posible nga inulan ginadmay lang kagina pagid no earlier than this mabuan kag ang aton sini nga mga kauturan ginapahandumduman tagid mabuan no? Especially mga nagabiyahe, especially ang mga motorsiklo na maghalong gid no kag hindi magdali kay kung magdali ka kag kung kadali man ang imong sugata mamuan disgrasya gid ang matabo. Amo gani man pila nakakabuhi ang nadula tungod lang sina Bombo Grace. Yes, mamuan no tungod lang sa pagdali-dali ta no sa dalanon nga may ginalaot kita well mamuan atong gipanumdumon kung gadali kita bala especially sa dalanon madasig ba nang aton sila nga kabuhi so panumdumon ta nga kung late ka bisubong ti bawi lang dason hindi magdali no kaga isa pa kadanlog padaan sang dalan no subong nga bulan sang Agosto kay nan ulan mamuan so gid dugang nga paghalong sa aton sila nga mga motorista. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Grace. Yes, abamaan. Ini si Bombo Grace din labato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindobaton sa unang hugnat sa balita ginroon sa aton subong yang aga. Good news! Oil price rollback. No? So, kanami gid. Subong ang presyo sa bago lang ganin na report ni Bombo Grace. Duha na ang line of 6, no? Ginabantayan. Isang tinalikdan niya, mamatsyag mo daw Latin honors ng mga gasoline station. Doon na blang makakita ka meme, bla Bombo Anthony sa social media ng mga salakyan ko no pag-abot sa gasoline station, nagkalatumba. Doon na heart attack. So sa amakon mo yung nag-abot niya sa point sa aton yung before pila ka months ago nga
dubintahon ang litro sang gasolina, di ka na malipungan. Susperte. So at least, in fairness, sa pagsugod iya sang, although dikta man isang world market, again, because bawari pagid, ang mga tension pagid ni sa iban nga mga kapungsuran, na mo pagid ni nagadugang sini, no? Hindi ta na makontrol. That is why ginaduso ni sa mga lawmakers naton, nga pamangitaan taman pagi, nga hindi pwede yung pag-igam to yan sa world market, nga mabal nga, ops, taas presyo. Pagkadugay-dugay, taas na dayon presyo ta. Meaning to say, we have to do something. Especially mga lawmakers naton, ang administrasyon, ang gobyerno naton. So do ka nami, because nga ti sa pagpungko sang bago nga administrasyon ni BBM, at sa matamat na siya, ganubo na siya. Luwas lang sang last nga Tuesday, nga jutay lang man sinintimos ginsaka sang gasolina, pero ang diesel, sige-siging pagnubo hasta subong. Ang ato lang daiya, sige-sigihon ng gidya. No? 69.73, hindi pa gina siya nubo. Pero ginapasalamatan, tanang, sige-sige lang ang pagnubo. And pangamuyuan, tanang mga kinagamo na dito, iya sa luwas ang pungsod nga, matapos-tapos na kay, para nga hindi man kita siya maapektuhan. While, hopefully, dapat kung tani, gina-priority gid ni, no? Sa mga lawmakers, tabla, if kinanglanon nga i-amend ang ato nga sa kasuguan sa oil deregulation law or pagkakas or pag-suspend sa excise tax or sa value added tax. Kung anong pwede mahimo, kasi sila na makabalos ng aton nga mga lawmakers. Actually, di taman na sila dapat tuduan, kikbalo na sila. Kung gustohon, amo na bilang ginambal, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Amo lang gid na ya. No? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. No? So, hopefully, sa aton nga mga kauturan, no, matinguhaan gidyaya sang aton yang gobyerno kuntani nga para bala nga hindi kita mangindependent sa dikta sang world market. Nga at least pulupangaman kita. Debla? So amo nang aton dira, no, sa aton iya nga mga kabombo. And we are hoping nga matigayon ni siya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga matigayon ang amendment or ano dirang pwede naton mahimo, especially sa aton iya nga kasuguan, no? Importante nahanungod sa sining presyo sa mga gatong nga pagtayhop to sa world market, at least may pulupangaman man kita. Mahimo kita diri sa Pilipinas. Pero nami na ni nga sige-sige lang kabay pa, no? By next Tuesday kung may another 2 pesos pagid. Di lang tani pag bawion sang increase. Kung may another 2 pesos pagid baw do katahom. Do ka nami gid, no? Sige-sige lang kabay pa. Okay, sige. Sa mga kauturan naton, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, mapa United Kingdom taanay, may update ta to. Kamusta na ning monkeypox? Dili sa aton sa Pilipinas, nasudlan kita isa kaso, pero doon na kaluyan man kita. Kaluyan man. No? So, diskusyon na nato na sa aton iya nga panumbalik. Dali lang kita, stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa Sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kadto kita na sa United Kingdom, sa England, United Kingdom. May kaupod nato ng ato niya Bombo International Correspondent sa Ramili Sugon. Kamusta ho naton? Ano nang pinaka-latest update kay sa Ramil ditong monkeypox? Paano ni kina-address man sang ila iyang gobyerno dito, no? So check nato na, Bombo Anthony, yari na sa piyak nga linya ang ating Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, sa England, United Kingdom, sa Ramili Sugon. Sir, maayong aga, maayong gabi dira sa imo sa England, dupod mo diri sa riwat, si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga, Bomboan, kag sa tumatag palamati ang oras diri sa amon sa England, alas 9:58 sang gabi sang Lunes. Yes, sir. Kamusta na, sir, ang monkeypox dira sa inyo?
Yes, sa bumbuan sa latest nga ginpagwa sa nga UK o kun United Kingdom Health and Security Agency, may kaangtanan sa monkeypox outbreak dire sa amon as of August 5. Kay ang ilan sini nga pagpagwa sa mga latest result bumbuan may ara sang 1 week, may ara 5 days, kag may ara sang 3 days. So as of August 5, may ara na ini subong sa 2,768 ka mga confirmed cases, kag 91 diri ang ginatawag nga highly probable monkeypox. So ini tanan sa kabilugan, nagkalapot ini tanan sa 2,859 ka mga cases sa bumbuan. Kung maghambal ka sa England alone, sa England lang gid nagkalabot amo ining may pinakamataas nga number sang confirmed cases, nagkalabot ini sa 2,730 nga kung sa diin kadam-an diri ang yara sa London bumbuan. Grabe. Damo sa inyo ya kaso, sir, no? Yes, bangod ini siguro kaya una nga naglapta diri sa amon ang ining monkeypox since May 7 sa imong kung imo madumduman. Yes. Nga May 7 ini nag-umpisa nga may tatlo ka daw nagkalain-lain nga ginhalinan. Una ang pila ka mga Britons nga naga-attend sa rave o kundako nga music festival sa may Europe, sa may Spain. Oo. Then isa sa may Belgium, sa Antwerp, Belgium, nga nagdala diri sa amon. Ang ikaduha nga nagdala diri halin sa Africa din ang miara man sa local cases, pero ang grabe gid nga nagdala diri bumbuhan amo ining nag-attend sa pila ka kasadyahan sa mainland Europe bumbuhan. Kung COVID man, di ba? Do isama na dira sa nagligad bla sa mga interviews naton, sir. Sa pinakamadamo man nga kaso kung monkeypox. Although sir, tiigin ka ngawaan man namo na because diri sa Pilipinas may isa kita kakaso nga na-confirm sa tinalikdan nga nakasulod. Amo nang ang ginabantayan gid. Pero dira yes sir, nga amo na siya, nga kadasig siya maglapta, kag kadasig siya magdamo. Yes, siguro bangod kay ang pag-detect sini bumbuan medyo naatrasar sang pila ka maybe sinemana o kung isa ka semana, then amo lang to kaga nabalaan nila nga nag-spread na ini especially sa London, labi na gid sa wala taman kuan ang isa ka grupo no, mga grupo nga ginahambal nila nga nagalakip ini sa gay, bisexual, men, sex with men, amo ining ginhalinan bumbuan nga that's why ginapangabay ang ini nga klase sang grupo sa aton nga sosyudad nga maghalong gid kaya diri nag-umpisa nagalapta ini hindi lang diri sa amon kundi sa bilog nga Europe bumbuan. Kay through intercourse or ang laway mo gid bla do amo na nga makalaton ka gid siya. Yes, amo na ang mga isa sa mga paagi kung paano ikaw malatnan sa sining monkeypox nga sa subong ang UK recently nagbakal kami sa mga almost 100,000 doses nga nagprocure kami sa amo ina kadamo nga smallpox nga vaccine agod nga madugangan ang old stock namon nga mga 30,000 bangod kay nagkasaka ini bumbuan kay kun sa report ko nga latest ini nga report sa August 2 ang last nila nga second last nila nga ginagawa mga almost 200 ang nag-increase nga cases bumbuan nagsaka. But sir, unlike COVID no, at least ini gani iya may bulong siya ya. Yes, ginapayag nila ang ining ginatawag nga Imvanex nga vaccine nga may 85% nga maka-cure o kuna makatap na sa sining isa ini kasay sang small pox nga vaccine bumbuan nga amo ining
patigayon nila subong. Kaysa nagligad, syempre, pagwa to sang COVID, nag-discover pa, naghimo pa to mga bakuna, pero ining monkeypox siya, although hindi siya directly, pero ti family siya sa mga chickenpox amo na, so mayara siya dayon niya nga vaccine. Yes, may ara siya nga vaccine nga na at least na paganhagan niya ang grabing kutani nga paglapta. Yes. Pagwa man ini sila bumbuan as of July 25 nga duha ka klase ang ilang ginatesting sila para mabalaan na parte sa monkeypox case definition nga kung sa diin una dire ang gina-recognize niya o kung gina-identify niya ini true sa ginatawag nila ning orthopox positive. Ini ginatawag, ini ginakabi gini nga highly probable case. Ang orthopox sa bumbuan is a group of viruses which monkeypox is part of. Uso kabahin ini sang monkeypox. So ang ikaduha diri nga ginagamit na lang nga method agad nga ma-detect ini bumbuan diri sa UK amo yung ginatawag nga paggamit sang PCR test nga amo ining naga-confirm gid nga may positive ikaw. So duha inang ginagamit namon diri sa subong. Okay. Na method nila. Yes. On the other hand, so amo na sir, no, nag-declare outbreak, so subong, pero mga tao, ano man, anong effects nila like sa community, bla, do kinanglan gid nga may mga suspension, sangkon mga classes or ano dira or wala man? Wala man bumbuan kaya ang gina-advise lang gid nila kung may mga sintomas ikaw, una-una before ka mag-attend sa mga dalagko nga mga okasyon o kung mga ano man dira kasadyahan, labi na kung may gapakita sang sintoma, dapat ka magtawag ikaw diri sa amon nga health service ginatawag nga NHS 111 agud nga ma-check up ikaw. Then ikaduha diri nga amo na nga hugot kami sa pila ka mga contamination abi kung positive ka na kaga dapat nga hindi ikaw magkadto sa imong GP sa mga tawo nga maka face to face kay isa man na sa rason nga magalakta. So far ko na ikumpara mo ang amon sini nga cases sa iban nga dalako nga countries katulad sa Amerika, medyo mas nubo-nubo kami gawa bumbuan. Okay. On the other hand, kadto naman kita sa discussion naton sa Prime Minister. Sir, anong pinaka-latest update? Yes, latest ang amon sinidiri nga election sa Prime Minister. Bumbuan, mabalaan mo nga, before ako mag-discuss, ini ikatatlo na no, nga pagpili sang Prime Minister sa sulod gid lamang sang 5 ka tuig. So meaning, sa dapat, kung sa anong katuig, dapat sa sini nga every 5 years mag-elect kami sang Prime Minister. Bangod sa mga circumstances nga nagakatabo diri sa amon katulad sa una nga nag-resign amo si Prime Minister David Cameron din ginbuslan ini siya ni former Prime Minister Theresa May nga nag-resign man kay hindi siya ka deal sa Brexit sa mainland Europe. Then nagbulos si Johnson. So sa election pa lang, ining si Theresa May kag si Johnson, kag ikatatlo na inisubong, sa isa ka term nga tatlo ang Prime Minister ang posible nga amon sining mapilian. So balik kita sa imo nga pamangkot bumbuan sa latest report o kung survey nga nagakatabo diri subong sa amon about sa Conservative Party members nga magapili sila sa nga ginatawag nga ila sini nga conservative leader the same time mga Prime Minister namon diri sa United Kingdom. Sa latest nga pagwa nga survey sa Conservative Home na found out o kung nagapakita bumbuan nga si Foreign Secretary Liz Truss ang nagapanguna subong o kung ginatawag ini nga most likely to become the next Prime Minister nga may ara ini siya sa nga rating nga 58% nga gina-back up sang membro. Samtang si Rishi Sunak, ang amon sini nga former chancellor, ang may ara gid lang sa subong sang 26% nga mangena Prime Minister kag may ara sang 12% kami nga undecided.
So ibalik naton sang last ikaduha nga dako nga survey nga ginpagwa bumbuan, sang last couple of days nagpagwa man ang YouGov. Ang ining YouGov poll isa ini ka survey man nga makuha mo dira sa internet nga para sa mga conservative members nagagwa bumbuan sa ila sini nga gin-release nga si Liz Truss, ang amon sini nga foreign secretary, duha lang ini sila subong nga kandidato, ang may ara siya sa 60% nga posible nga maging prime minister kag samtang si Rishi Sunak ang may ara sang 26%. So ina ang latest bumbuan kaysa nagligad nga Lunes ginpagwa na kay ini ginatawag ini nga pagbuto postal voting o king ginapadala ang baluta sa imo sini nga balay. So sa August 1 gipadala na ang mga baluta sa mga members ang conservative. Then ang iya sini nga closing nga day ang September 2, by September 5 bumbuan may ara na kami iga-deklarar nga new prime minister bumbuan. Okay, sige. That's by September 5. Yes, by September 5, yeah. Okay, so may baluan na. Pero ang kusog subong nga nagagwa nga pangalan, sino ka niliwat, sir? Si Foreign Secretary Liz Truss amoy na ang nagapanguna subong against sa kaya Rishi Sunak amon sini nga chancellor. Kay balaan mo bumbuan sa bag-ugid lang nga mga gagwa sa last couple of days, madamo nga nagtipyok, nag-back up sa iya sa kay Liz Truss nga mga contender sa pagka Prime Minister. So naga-suporta sa iya nga ini ginalakipan magluwas kay Prime Minister Boris Johnson nga caretaker subong sa nga amon sini nga government, nag-back up sa iya si Ben Wallace ang amon sini nga Defense Secretary, si Penny Mordaunt ang amon sini nga kandidato man sang nagligad nga elimination sa pagka Prime Minister, si Sajid Javid ang amon sini nga former Health Secretary, kaga subong man si Tom Hagendat, isa maini ka kandidato sa pagka-Prime Minister nga na-perde sa elimination, kag ang amon sini nga Culture Secretary nga si Nadine Dures. So madamo ang nag-back up sa iya subong, that's why nga nagtimbuok ang iya sini nga rating bumbuan. Okay, sige. Salamat gid, no? Sir Ramil, sa sining mga updates sa ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat gid, sir. Yes, bumbuan, amo ina aton nga madulong nga report samtang padayon kami nga naga-suffer diri sa nga ginatawag nga init kag ginabanta nga may ara kami sa another mini heat wave sa maabot nga Friday kag Saturday nga magalabot naman ini sa 35 degrees centigrade o 95 Fahrenheit. So, bantayan ina nga mga latest nga extreme weather nga nagakatabo diri sa UK, Bubuan, kag sa Europe. Ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Maramo gid nga salamat sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa England, United Kingdom, si Ramil Isugon. By September 5 bago sila nga Prime Minister and monkeypox, no? Outbreaks like yapon. So amo na sang COVID-19 amo man na damo man sila kaso subong sa monkeypox. Kita sa Pilipinas may isa ka kaso nga nakasulod pero to kaluyan makita tanin di lang maglapta ka budlay. Kita nyo ng itsura Bombo Anthony sang monkeypox bala? Nang dalagko gidya nga bitog-bitog sus makahaladlok. Di ba ang COVID, although ay ginapangay, mga buhay mo ginapangayo nga ma-COVID ka, pero ang COVID asin mabatsagan mo lang gidya, ginatrangkaso ka. Although makahalangawa, kay syempre makamamatay. Pero ang monkeypox, as in ang api, ang ano mo blay, tsura mo pa gidya, kadalagko sa mga bitog-bitog. Sa aton, chickenpox, di ba, kabalom, family ni siya sa chickenpox, pero lala, pag gidya iya nga itsura. That's why kita yung pangamuyo nga maglato ni sa aton, do. That's why nga kakahangawa kita nga siyempre nakasulod na sa Pilipinas, anong ginhimo naton, especially sa Department of Health man, okay lang na kung hindi iya maglapta, pero kung maglapta, gani, sus, kahaladlukan, no? So, we have to be very careful. So, karon ang England, ang Amerika, ay, amo na, kadamo gidya sang ila, sining nga kaso,
no? Sining monkeypox nga ini. Makatsyempo kita, chikeron tama na nga aton iyang mga correspondent sa Amerika. Ini magluwas pa. Kadamo sang problema sa kalibutan naton subong why man nga daan ga pahuway ang China, no? Amo man ang ila sini iyang tension to sa England, sa Taiwan, na lang ni, no? Tapos sa mga kauturan naton niya, ang Ukraine dugay-dugay na nga inaway ang agresyon sa iya sang Russia, no? Way man nagapahuway. Tapos atuto ang ang Israel amo man although nakasugta nato nga ceasefire na pero ti kabay pa kay last time nag-ceasefire man tapos ibwal na naman liwat. No? Ti ang COVID nga dani ara pa man nagyapon sa tutuod lang ya sa kadamo sang problema naton sa kalibutan. No? May heat wave pa. Ay, hindi iya maagwanta. No? Dahil sa mga kauturan natin, di man na lang tas ni man. Sa kadamo, gidya sang aton iyang problema. Kung kita driya sa Pilipinas, syempre, number one, mga muyo kita no? Number two, syempre, hindi lang tanan pangamuyo, magiho man ta. Kay hindi pwede nga amo ining aton iyang sitwasyon lang kag cooperate sa gobyerno and hopefully ang gobyerno naton since bago ang aton iyang administrasyon, no, inablang ang tanan nga mga bagay sa mga decision making tanan interest perme sa mga pumuluyo ang magapangibabaw. Balikan naton ang patrol si Bombo Grace Tindubaton sa dugang pa nga mga balita. Ang drug by bust operation way niya gauntat mo. Sa aton sa Bacolod, at least in fairness, pisan mga kapulisan, may 500,000 worth naman nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar na naman sa ginpatigayon nga drug by bust operation. Kag sa dugang pa nga mga report, nagikan sa patrol ni Bombo Grace. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bomboan, isa ka mag-live-in partner ang nadakpan sining kaagahon, no? Sang Launa 20 sang kaagahon diri sa syudad sa Bacolod, dili patigayon sa City Drug Enforcement Unit, no? Ini nga drug by bust operation. Sa ka high value individual bomboan nga ginhingalanan kay Rodmar Abada. Kag ini siya nagaedad sa 37 kag residente sang Purok Kawayan, Barangay Barago, no, syudad sa Bacolod. Kag kaupod niya iyang live-in partner si Eunice Latuna, 28 years old, residente man sang Purok Kawayan, Barangay Barago. Pambuan nakuha sa ila ang masobra sa tungha sa milyon, no, nga balor sa suspected shabu nga nagabugat sa 81 ka mga gramos. Kag Bambuan, to be exact, 550,800 pesos, no? 550,800 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu, no? Ang nakuha sa ilang duha kag Bombo Grace, yes. Gambal ka pa. Si Rodmar Abada, pila ng edad niya? Rodmar Abada, Bambuan, nag-edad sang 37 anyos. Live-in partner niya ni si Eunice. Yes, live-in partner ni si Eunice. Kag months pa lang na sila, Eunice, Bomboan. anong ang pilyedo, Bombo Grace? Eunice Latuna. Tiyamakon mo na, no? Tapos high value individual. Yes, sa Bamboan, high value individual. Ining si Rodmar kay tungod, nadakpan ni siya sang una pa, no? Sa una pa, kaga sa nagligad lang nakaguhwa sang tuig 2021, Bamboan. No, so under probation ini siya kag every month no, according kay Police Lieutenant Joven Magatong, head ng CDEO Bamboan, naga-report niya siya sa iya sa nga probation officer bala. Kag dason ginamonitor, no, kag nakahatag information ato sa ning makauturan nga nagasigi pa ni siya Bamboan. So sining or kag kaina, no, sang kaagahon nadakpan gid siya upod iya nga live-in partner. Kag ang ila sinako na Bamboan ginakwaan hindi man lang sa syudad sa Bacolod, duha ni kabilog Bamboan, no, kag ginapatigayon man subong sang CDEU
ang pag-follow up sining operation no sa duha ni ka mga supplier man ni Rodmar Bamboan kag taga diri sa syudad sa Bacolod no. So ang ini mo ni Rodmar Bamboan tanga niya tong isa tapos amo na nang bayaran bala ning saya do mo na bala para Sinong iya ni nga supplier ni Bombo Grace? yes. Sino ni iya Bombo Grace nga supplier? Bamboan, hindi pa pwede ma-divulge no kay ginatipon pang information but duha ni ka mga tawo diri naga-stay man no sa syudad sang Bacolod, Bamboan. Oo. Kay kung mas maayo gid siya no nga kundi high value individual na siya, mas maayo nga matkuha pagid ni sa mga kapulisan ang supplier kay amo gining dako nga tawo nga naga-supply. Ang ining duha nga ni sila ning naga-supply sa Bacolod. Bamboan, Ang supplier ni Rodmar? Posible Bamboan, no? Isa sila or duwa sila sa mga suppliers diri sa syudad sa Bacolod kasi nga dagko man ni bala Bamboan, no? Pero madamo diri sang supplier no, sa syudad kag ibalon ta pa kung taga diin gini sila nga barangay Bamboan, no? Matigay lang mga operations or successful operations aton sa mga katapo sa mga kapulisan, especially ang City Drug Enforcement Unit Bamboan. But subong wala sila sang information nga gin-divulge, no? Nga kung sino gid ining duha ka mga persona nga ila sini no ang mag-living partner. Oo. Sila sila gakuha sa mga supply sang live-in partner niya nagapugat nila. Yes, siksigan ni Bamboan, no? Amo ni siyang naka-red ho sa picture. Oo, gadugo-dugo iya sini nga bayo red. Oo, naka-red pa na. Pero nag-holding hands sila gyapon na. Yes, so sa hirap at sa ginhawa. At sa ginhawa, maski gapusa sa mga kamot ah. Bala na Bamboan kung may forever ni sila, no? Natawa na ni. Ay, iyan ni gani under sa ano nga police station? So Bamboan ang nag-operate Barangay Banago under na sa Station 3, no? Bacolod Station 3. Station 3 kung di sila subong nakahunong, no? Kaga pagkapasakaan sila sang kaso, kay ginpa undergo pa ni sila sa examination man, no? Sa laboratory bala Bamboan, no? Kaga mas makuha nila ang resulta pagka-file na sila sang kaso paglapas sa RA 9165, especially si Rodmar Bamboan, Section 5 and Section 11, while ining si Latuna, ng iyang live-in partner, pagkasakaan sa kasong Section 26 no, for conspiracy. As in, duha gid sila ya Bombo Grace. Butan balon, si Latuna, siya ning nagabaligya man. Pero, nagabulig. I mean gali, si Rodmar, pero ginabuligan, gid siya sang live-in partner, nagapangamot gid siya bulig iya live-in partner. Yes, Bamboan. Okay. So, amo na Bamboan, no, ang duwa nga ini, ang magapanghatubang sa kaso, especially ining si Rodmar, liwat naman magabalik sa prisuhan, kag ginakabi ni siya nga high value individual, tungkol sa kadako sa nakuha siya, kag anay preso man, sa illegal nga droga. Oo. So nga to na dira mas marami pagid kun ma-operate pagid sa mga kapulisan ta ang supplier ni Rodmar kay kundi dakpan ta si Rodmar pero may supplier siya. Ang supplier niya nga ni definitely kung hindi si Rodmar ma-supply man ni sa iban, especially ni kay lapit na nga Dana Mascara Festival, o di ba? Amo ning ginabantayan Bombo Grace sa mga kapulisan naton nga sa tion sa Mascara Festival sus ang illegal nga droga ya mapasulod gid na sila ya. Correct. Kung pasundayag man na sila Bamboan, no? Basta daan damo kwarta Bacolod, no? Dako sa mga events ta apas man na sila, kasunod man na sila Bamboan, just like abing tion sang election to. Oh, damo man to nagkaladapan. Gani man. So, kabay pa. Kay, in fairness man sa aton yung mga kapulisan, Bombo Grace, why man sila nagpahuway mo? Nagbago man ang aton iya nga presidente, pero pisan man sila gyapon kay ti. Debla, sa adlaw-adlaw, kisa may minilyon sila nga magkaladakpan sa sulod sa isak bulan. Pila man ka milyon magkaladakpan nila sa illegal nga droga? Yes, Bamboan. Kag bisan sin odra magpungko, no? Kag sino man bi ang ila sa nga mangin PNP chief Bamboan. Ang ila sa nga kampanya or pagbato sa illegal nga droga nga sa bulig sa mga pamuluyo Bamboan, wala gyud na iya gakatapos, no? Sige-sige na. So Bamboan, pamatian ta ang payag ni Police Lieutenant Joven Mogato. Okay, sige. Ara sa imo.
maasod-asod nga pag-report na sa mga pumuluyo sa may Purok Kawayan, Barangay Banago, Bacolod City. Ginkuha nato niya, ginvalidate nato niya ang ato nga subject nga si Rodmar Abada alias San. Kung matuod ang mga gina-report sa ato nga naga-engage siya no, nagabaligya sang illegal drugs, kung nag-transact kita siya, nag-conduct sang bypass operation at sang aton nga validation, no? Pag-monitoring, nagpositibo ang aton nga operation, kontra ni sa iya. Ang aton subject, consider sa nga HBI. Opo, dyan ni si Eunice Latuna, 28 anyos, taga Purok Kawayan, sa may Banago. Mag-live-in ini sila. Bali, ang sa background ni Rodmar Abada, naging sa Dakop. Yes. April 2021. After sang 10 months siguro, almost 10 months, ang January 2022, na-release ini siya kay nagpan siya. Under provision ini siya. Yes, sir. Susubong kada bulan report ini siya provision officer niya. Nagsusubong so bisan under under provision sa pero sige man gihapon ang baligya niya sa illegal drugs sa ila Purok. Oo. Amo niya ang may mga pumuloyo na residente nga naga-report man sa amon diri sang ila activities dira. Ang iya sa nga live-in partner, so dugay na di sila. No, months naman nga nagaupod na sila. So yung babae, nagabulig mo baligya. Yes, ma'am. Or di ila sila gakwa sa ila ka supply, sir. Sa nabato naman nga report, ma'am, may duhan ni sila ka source. Oo. Ginabalik na bulos-bulos yun nakuha kay ang style niya na utang sa pihak tapos ang income ibayad naman sa pihak. Inaalsa-alsa niya na pad niya na lang. Ang iyang para continuous ang iyang pagbaligya dira. Okay. May mga follow-up operation man kita ginapan regarding sa mga na sang alleged nga niya, mga sources nila. Oo. Taga-diin ko na, sir, ang ila ginapaan. Sa diri lang sa sulod City of Bacolod. Yung pila ka gramo. Almost more or less ni ma'am 81 grams. Ang standard drug price ini malabot sa tunga sa milyon. 550,800 pesos. Ano pagid ang mga nakuha sa ila, sir? Ang by basta ang mark money naton may sling bag ni 250 believe me proceeds ng illegal drugs. Sa subong ara sila sa Police Station 3 ginaprepara naman ang naton ma'am no ang mga kinahanglanon para ma-file ang kaso kay ipasa pa natin ang drugs dito para ma-examine after sang mabato nato na ang result. Pwede na natin ma-file ang kaso sa court. Ang iya sa nga live-in partner, sir, first time may madakpan. Yes, ma'am. Ano ilang ang kaso, sir? Ang sa lalaki, section 5 kag 11, no? Ang sa babae ni section 26, conspiracy. Mawaan. Pati naton si Police Lieutenant Joven Magato ang head sa City Drug Enforcement Unit no dari sa Siyudad sa Bacolod. So, at least, in fairness. So, kabay pa, sige-sige lang. Mas madakpan tapos ito sinuning mga supplier. Doon di man gani kita ka-certain, hindi naman gid gahalin ng supply, ginahambal, gahalin ko ng Bombo Gray sa Cebu, no? Ginahambal, may halin man sa Panay, o ginahambal from Region 7, masulod sa aton sa Negros, kag masulod man dito sa Panay. Pero ang ginatanaw naton gani dire Bombo Grace do gabalik-balik lang gyapon ano why gidya ka kawadaan maski ano pang operation damo gyapon supply no. Yes, pambuan kag makalusot gid sa gahapon, no. Correct. Anyway, sige.
Salamat gid Bombo Grace. Yes, Mama. Ni si Bobo Grace Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindobaton sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Bisa garibog lang ulo mo no. Di man gid bagahalin ng supply sa illegal nga droga. Do ka balik-balik lang gid sa gihapon mo no. Kag makitaan mo bla ining mga nagkaladakpan, iba nagkalapreso na, mabalik naman liwat. So din gid why aga pahuway mo no? Mintras pero sa tutuod naman bla, kung paminsaron mo, maski ano pa nagka-supply sa illegal nga droga, kung wala sang may nagagamit sang illegal nga droga, ti do ano man ay ka-supply kung may magagamit, galing ang problem ta, damo gagamit, no? Inablang apisar nga nakaibalo pa kita kung ano ang kalainan sinang matuga sa lawas ta, sa future ta, no? Pero nga amo na man. No? So, yari na nga itong mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Naka-mute siguro si Bomboan. Okay, Bombo Lindsay. Sige, balik-balikan ta ang linya ta sa bahin Naka-mute sa Bombo kita. Radio Bacolod. Okay. Sa liwat, welcome and good morning Bacolod. Welcome, kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Kamusta ang sulod namon da? Okay, nagid Bomboan, mayong aga sa liwat. Okay, sige. Sa mga balita namon, Drea, sa may syudad sa Bacolod, kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang mga kundi ang Manukan Country, Bombo Lindsay, magkadto ka mo diri sa Bacolod, yung mga turista bala, especially local, foreign tourist, mangita, ginayang inasal nga manok, kaya mo ginayang specialty, ang ginapabugal na Mondria sa Bacolod, abe. Hindi ko mahapit ka muna sa Manukan Country. Subong ginauloog tasan siya sa syudad sa Bacolod, ang mga stall owners dira. Kay may mga arrears sa makod mo, maski ano pa nila, kaginansya da, why blaga bayad rentals, maski sino, gapungko nga administrasyon amo na perming ginasukot ang ilang nga mga arrears meaning ilang nga mga daan nga mga utang. Di imagine bala sa 28 ka mga stalls dira, anom lang ya ang may business permit kay gintukib naman ni subong kay bagong administration mo si Mayor Albi Benitez, anom lang ang may business permit. And then, may arrears dira nga 8.5 million pesos. Amo na subong ang ginasukot sang present nga administration. Kag subong man, sa dugang panamon diri nga balita, diriya sa may syudad sa Bacolod, kundi natapos naman ang ERB hearing, ato bala sa mga nagparehistro sang tinalikdan iya nga registration iya sa COMELEC. Ang ERB hearing para sa sangguniang kabataan kag barangay elections. So, sa mga 10,000 ka mga nagparehistro, may 32 nga na-exclude. Meaning, ini sila, hindi pwede kaboto kay may mga way balaga sugid nga deklarar sa matuod nga nagambal nga boto sina nga barangay or naga-install sina nga barangay pero sa pagkamatuod wala. Amo ni sa pagpahayag kahapon ni Attorney Katrina Trinio Cania, ang COMELEC Bacolod head. Kag sumuman sa dugang panamon nga balita, mag-live-in partner nakuhaan naman tunga sa milyon nga balor sang illegal nga droga. Mag-live-in partner ni sila, binulan pa lang sila ni nga live-in partner Sanday Rodmar Abada, 37 anyos, kag Eunice Latuna, 28 anyos. Tikay na ni sang kaagahon, 550,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa ila, kag ining si Rodmar, high value individual ni siya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, tiyara nawa. Effective today, kundi nag-price rollback kita sa presyo sang gatong. Subong ang presyo ni sang diesel diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod, 73 pesos and 58 centavos, kay nagnubo ni siya mga 2 pesos. Sa silver amuman nagnubo man by 2 pesos, 69 pesos and 10 centavos na lang. And sa platinum, 69 pesos and 85 centavos. So effective na ni ara na sa mga gasoline stations namon nga na reflect na no ang pag-rollback. So muning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay.
Madam, huwag nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Ay mga Bombo Lenzi, Bombo Radio Western Visayas, madalag ko naman nga balita dari sa Radsang Rojas, Bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nga adlaw, ari ding Department of Education delegations nyo no para sa pagpatigayon sang Region 6 DepEd kick-off ceremony sang Brigada Eskwela diri sa Surad Sang Rojas. Delegations coming from Bugos nga Western Visayas no sa DepEd Aklan, Bacolod, Negros Occidental, Iloilo, Antique. Ari diri sa Surad Sang Rojas para sa kick-off ceremony sang Brigada Eskwela 2022 nga tigin kuan man sila gin welcome sa ngamon nga gobyerno probinsal kag Surad Sang Rojas nagatag man to sang mensahe si Governor Ferdinand Otto Castro ati welcome gid kamo diri sa Surad Sang Rojas. Ang Brigada Eskwela ti sige gyapon diri sa tanan namon nga bulutuan diri sa probinsya sang Capiz in preparation para sa opening sang face-to-face classes sa palabuton nga Agosto 22. Amon yang Capiz State University kapon man nga adlaw opening of classes na nila kag sunod to kay Dr. Edita si Alfon ang presidente sang CAPSU blended learning sa Gapon. May mga subjects para sa limited face-to-face classes kag ang remaining subjects mga subject ang may face-to-face ang kuan lang mga laboratories kag ang remaining subjects online classes sa gyapon kag modular way of instruction. Nagtaas mga enrollees namon diri sa CAPSU masobra 25,000 ang mga enrollees sa subong nga semester kag may mga slots may mga kurso sunod diri nga wala na sang available nga slots no rason nga nagtaas pagid ang amon diri nga mga enrollees. Ugang pagid nga balita amon to na pagigangutan ang aton nga international correspondent direkta dito sa Jerusalem sa tunga siring ceasefire no gin confirm sang aton nga BINC nga si Sir Ralph Vilorio nga nag-ceasefire ni ang Israel kag Gaza temporaryo no pero antes pa man gali na before ining ceasefire nga gin-mediate or ginpatung-an sang pungsod Egypt 30 minutes before sina nagpaulan pa sang missiles ang Gaza nagpapas pa sang mga rockets to sa teritoryo sang Israel. Apisar nga sanay naman sunod diri ang aton mga OFWs wala man to sa may nabalhag nga casualty or napilasan siring pag binaslanay sang lupok sa Gaza kag Israel. Apisar nga sanay na sila no ara sa gyapon ang kakulba kag wala man isang idea nga aton nga international correspondent kung tubtob san o magatapos no ing or magaasta ining ceasefire nga tinutuyo magatag sang dalan para sa rescue operations, relief operations kag pag-assess sa nangin damages casualty sa sining binaslanay tensyon sa Gaza kag sa pungsod Israel. Sa dalagkuan namon nga police report diri kapon tong adlaw dira sa barangay Tanzagua, Rojas City may karambulan nga natabo no kun sa rin isang patay, duha ang pilason, aksidente sa tunga sang apat ka mga salakyan. Ang natabo una bes may duha ka mga motorsiklo nga na aksidente. Tinagkalatumba tong driver kag ang motorsiklo nga ilang na ginasakyan pero ara sa ilang unahan posible ang isa ka top down nga tricycle bangod sa nagluntad nga aksidente sa iyang likod na kumbaga daw wala na sa focus nagtalang-talang nagpangagaw sang linya nakasugata niya to ang isa ka elf truck ayning elf truck sang may nakasugata niya ang isa ka top down nga tricycle dumiretso dito sa lugar sang duha ka mga motorsiklo no nga or duha ka natumba nga mga motorsiklo. Duha ka driver sang motor lodsay nagangkon sang dako nga mga kapilasan ang isa ganito gipadangat sa ospital lodsay gipadangat ni sa ospital ining duha pero ang isa agin deklarar nga expired or patay sa attending physician. Ang driver naman sang elf truck maserte nga wala nagangkon sang kapilasan ang top down ang driver sa top-down nga tricycle nagangkon man sa pilas kagin padangat sa pinakamalapit nga ospital. Nagapadayon pa rin investigation sa amon nga Rojas City PNP sa nagluntad ng karambula dira sa barangay Tanzagua, Rojas City. So far, madalag ko naman nga balita diri sa Radsang Rojas, probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lenzi.
Madamo nga salamat Bombo Rinante. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sa Aklan. Una diri waigid sang may nagkontra sa plenaryo sa ginpasang resolusyon sa ginpatigayon nga sesyon sang sangguniang panlalawigan diri sa amon sa probinsya sa Aklan angot sa pagdeklara bilang persona non grata sa mga kongresista nga proponent sang ini nga uman nga pagbuhi sa hagna sa pag-crear sang Boracay Island Development Authority o kuna Bidabil. Sa nasambitan nga resolusyon ginpangalanan Sanday Luis Raymond F. Villapuerte, Congressman sang 2nd District sang Camarines Sur, Congressman Miguel Villapuerte, Congressman sang 5th District sang Camarines Sur, Yoshi Anthony G. Horebata, Congressman sang 1st District sang Camarines Sur, kag Nicolas T. Enciso, Congressman representing Bicol Saro Party List bilang persona non grata diri ina sa probinsya sa Aklan, particular sa isla sang Boracay. Samtang ginkalipay man ni Aklan 2nd District Congressman Sodorico Haresco nga opisyal nga ging-withdraw asang August 3 sang mga nasambitan nga kongresista ang ilang hagna nga House Bill 1085 o kun ining pag-crear sang Bidabil GOLCC. Ang nasambitan nga pag-withdraw na baton sang House Committee on Rules and House Committee on Government Enterprises and Privatization adlaw sang Lunes, August 8, 2022. At isar nga ging-withdraw nila ini, ideklara man gyapon sila nga persona non grata diri sa probinsya sang Aklan kag isla sang Boracay. Samtang dugang nga balita diri sa amon, diri man sa Banwasang Kalibo, gintalakay man sa plenaryo sang Sangguniang Bayan sang Kalibo ang ini nga paghimo sang resolusyon ni Vice Mayor Cynthia de la Cruz sang Banwasang Kalibo may kaangtanan sa pagkreara sang mabuhayan nga programa may kaangtanan sa paghatag sang resolusyon sa pagbaha-baha diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Kay man may problema sigon sa mga drainage system diri sa Banwasang Kalibo, rason nga sang kiri lang gid nga pagtabuok sang ulan, baha na gilayon hasta tuhod na ang baha sa amon nga mga dalanon, mga nagapanguna gid nga dalanon diri sa Banwasang Kalibo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, update bala sa ining mga minor de edad nga babayi nga nagsalabunutan, nagsampalan, nagdulumugan sa may prenteged sa atubang gid sa amon nga Kalibo Municipal Police Station diri sa amon nga Kalibo Pastrana Park. Ay nagkayos na kuno ang magtimbang nga parte kag siling sa amon Kalibo PNP sports lang ang ilang nga ginahimo. Ang sports nila hindi man nabi pwede entry sa mga world class nga mga competition, sa mga pang-international competition. Ang ilang sports ng ini nga mga minor nga mga babayi pa, ang ilagid lang award siguro kahuy-anan para diri sa amon nga Banwasang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lansi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita tigin pabugal diri sang Iloilo City Government nga nagasunod ang syudad sa panawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa local government units o kung sa mga LGUs nga magsulod sa dugang public-private partnerships para sa infrastructure kag service development projects. Kati matandaan nga nagpermahan na inadari ang syudad kag ang SM Prime Holdings
sa 25-year lease agreement para sa development sang sentral kag super public market sa butang nga tisuportado gid sang business groups diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Tisunod diri kay Mayor Treñas, may nagdugang naman bangod nga tinagsumiti man ang Metro Pacific Water sa proposal para sa proposed Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility. Ang among proyekto ang magahatag sa syudad sang komprehensibo, financially viable kag environmentally responsible nga solusyon agod nga ti ma-address ang problema sang syudad sa solid waste management. Sa iban pa namon dari nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagpanawagan dari ang isa sa mga founding members sang National Union of People's Lawyer o kon NUPL kay First Lady Attorney Liza Marcos nga magpakita ini sang delikadeza may kaangtanan sa iya pagtudlo bilang part-time professor sa West Visayas State University o kon WVSU College of Law. Tisuno dari kay Attorney Jobert Pahilga, apisar nga ti kwalipikado kay tisuno man kay Mayor Treñas kay Governor Defensor, kwalipikado man niya kuno ang First Lady. Pati dapat kuno talalupang doon o kung talupang doon ang ining issue sa moral ascendancy, bangod nga tinakatapik ini sa pamilya Marcos nga may madamo nga mga kaso kriminal, ilabi pa nga criminal law man ang subject nga itudlo sini. Tisuno dari sa abogado ay hindi man praktikal para sa First Lady nga magtudlo sa Iloilo bangod nga ti maga-require ini sang security detail kag gasto. Digin pahayag man dari sa abogado nga maayo na ang law program sang WVSU kag posible nga ti mamantsahan pa ini sang negatibo nga imahe bangod lang ya sa sining kontrobersiya nga dala sa pagtudlo sang First Lady. Isuno pa dariya sa iya, makahuluya man kuno sa bahay ni Marcos nga ginaprotestahan siya sang mga estudyante. Di kun luyagin man kuno sang First Lady nga makabulig dari sa Iloilo, mahimo niya ipaagi ini sa pag-provide sang social services sa pumuluyo kag hindi kuno ya pag-ipaagi sa pagtudlo sang criminal law. Kaya mga student organizations dari sa WVSU nagpanawagan man sa publiko nga magpirma para nga ti kung sila yan nagapamatok sa pagtudlo ni First Lady Marcos dari sa may WVSU College of Law. Samtang ari bala istoryahan tang ining plano sang Facebook nga i-shutdown ang live shopping feature sa amuya nga social media platform. Kahit isuno sa Meta, umpisa kuno ya October 1, Bombo Radio Western Visayas, hindi na ya mahimo maka-host sang bag-o o kon scheduled live shopping events sa Facebook o kon pagbaligya sang mga produkto. Di madulaan naman ni palang abuyan mga online sellers naton mag-amo sini nag-trending nga daan ang ini nga online shopping abi or selling ang mga naga-mine na bala sa online ti nag-trendy sa pagtuhaw gid sa COVID-19 pandemic. Ti ang iba nag-shift na gani sa career nila, nag-online seller na lang kag nag-live selling, Bomboan. Amo gani, damo nagakulumuron subong Bombolense, especially yung mga online seller ni kay tuod amo na ang nagpatigbawa sa ila, naka-cope up sila sa pangabuhi tungod na sa nang live selling nga ina, no? Hindi na sila kinanglan maglibod, ma-online selling da sila, dako katama nga bulig, especially during that time sa pandemic. I don't know, anong rason ni Facebook man nga ano niya ni, idumilian niya na ni ang online selling. Tuod na, damo ang maapektuhan sini, Bombolense. Amo giti sa business help page sa Facebook, Bombo Radio Western Visayas, ginpahayag nga ti sa ilohon sang Meta ang ilay nga focus sa Reels sa Facebook kag sa Instagram. Kaya ti para sila na lang siguro makakwarta. Ti kwarta-kwarta laman ini mo. Kung damo viewers mo sa Facebook Live mo, makakwarta ka gidya, Bomborinante. Sakto gid, Bombolense, at least matagan man sang siguro ang sa Pinoy man sang Facebook makaganar sila tapos matagan man bala sang acknowledgement ining mga negosyante gid bala nga nagabayad sang tax iti kalabanan nga daan mga business minded na ton subong
naga-online, haiti ang iban, wala dira naga-contribute sang tax sa Bombolense. Pero do hindi pa ni klaro sa aton kay available man gyapon ang Facebook live streaming kung paano ni nila i-stop, no? Paano ni nila mabalaan nga naga live stream. Ikaw siguro pwede ka magyapon magka-live stream sa imo nga produkto pero i-stop gyapon nila after mga 5 minutes mamonitoran ka Bombolense. Base amo gid man sina alatawon tani sa October 1 kay ti amo ni ang pahayag sa Facebook o kun sang Meta nga sa October 1 dumilian na ni tanan nga live selling sang mga produkto. Di kilala ni ang live shopping bilang live selling diri sa aton sa Pilipinas. Iban gani diri pa yan nakilala, naga-famous bala Bombo Radio Western Visayas kay tungod ti kinahanglan ang mga nagabaligya sang ilaabi nga mga produkto dapat makwela, may sense of humor, may something different gidya sa ilaabi nga paganyat man sa ilang mga customers. Yan baga ni isang netizens, ano niya man ka KJ man niya sang Facebook, Bombo April? Tama ka dira Bombolense. Base naga-inarte lang na ang Facebook kay man gusto niya nga tani magabayad o kun pabayaron gid ang ini nga mga naganegosyo gamit ang ilang application pero tama ka gid Bombolense kay man umpisa nga nag-pandemic ini nga COVID-19 pandemic damo bala Bombolense nga mga gikan lang sa live selling nga naging showbiz personality, naging mga artista ang iban nga nagabaligya lang man gani sa mga bag kag mga lambong dati Bombolense subong sikat-sikat na gidya Bombolense. Amo gid magluwas na nakilala sila nagdamo pag ang ilang kwarta. Sige lang alang na ginaako nga siya hindi ko na pabalik. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita iya mga kabi naman nabilin niya Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Magikaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde Forest II. Sige hapon, ako ang inyo alagad. Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia.